is naton, may ara ka kasing natawag na IPDP, the Integrated Deployment Plan sa atong kapulisan. It is a strategy of the Chief of Police to understand and prevalency of criminality. Now, in the school naman naton, sir, i-apply naton, may ara ka deployment nga beat patrollers, ining aton ng mga personnel nga on walk lang on foot naton. Kag may ara kita nga patrol cars, personnel naton nga manning the patrol cars. So, strategically, ginadeploy naton ang aton nga mga personnel both on mobile and beat patrollers sa lugar kung diin may mga eskwelahan nga dagko. Now, in the cases we're ining aton nga mga beat patrollers kag nga aton nga mga patrol cars o mobile patrollers naton, they are responsible on keeping their beat on safe and properly monitored. Now, in the case nga naton nga eskwelahan na nabilong sa Integrated Deployment Plan kag ara sa area niya nga covered niya, siya ang responsible. Now, ang atong mga police nga na-assign responsible for keeping the peace iya nga beat. And in such a way that he will monitor, he will report the occurrence, the temperature, the status, like the weather condition, nabutang ina sir sa aton nga reporting sa Integrated Deployment Plan sa respective ng mga personnel nato nga na-assign in certain area. Now, kung nabilong ang imong eskwelahan na ikaw deployed, ikaw ang responsible for keeping the beat sa imong mga eskwelahan. In and out or pagsulod pa lang sa mga personnel, sa mga estudyante, kag pag-dismiss sa hapon, ang aton mga kapulisan arada because na part na may naka-assign na aton ng mga personnel na responsibly sa pagpataway sa ilang beat. So dapat wala labot sa may naka-standby dira nga mga mga kapulisan dira sa gwas ng eskwelahan, may ara pagit sang patrol dira nga sa pagsulod sang mga estudyante ara dapat kag buhi dira. Yes, ang patrol cars nato na responsible for roving in the areas kung di na-deploy ang aton nga personnel. Now, ang aton nga awareness naging create sang deployment sa aton sa Signal Dial 911, ina-display nato ng atong mga police na just in case wala man nato ginapangamuyo, just in case may insidente, immediately ang aton nga school authorities can dial 911 for positive or natawag naton for police response or emergency responses naton. Now, ang matabo na ang wala man nato ginapangayo in individualities nga may insidente na natabo sa bitira, ang aton nga pamangkoton o mag-take responsible ang naka-assign nato pag naka-deploy nato ng mga person. Madamo sa mga eskwelahan, sir, at times there is also, syempre, limited man ang number man sa aton man nga PNP. So, if ever mga lagko man nga eskwelahan, for example, there is sa may syudad man sa Bacolod, medyo madamo sa eskwelahan mga lagko, Negros Occidental, of course, may ara man sa mga eskwelahan ng mga medyo malagyo man sa isa kag isa. How can this address? Paano i-address man sa PNP man naton? Ang mga lugar nga yes, I agree with that. But ang mga lugar nga matawhay ayat ginalabayan sa ato ng mga patrol cars. Ang mga threatened or high-risk areas ang mga ginapokusan sa ato ng kapulisan. So, nabilong tanan ang strategy to address the conditions of localities and areas kung na-deploy ang kapulisan ara sa Chief of Police na nakasalalay kapag supervise sa pag-deploy sa inyong personnel. At the same time, ara man mismo nakasalalay sa atong mga personnel na deploy ang diligency sa ila pag-perform sa ilang trabaho, how sincere they are na pag-protect sa natin na society. All in all on this, ara sa nabilong sa ating work ethics sa atong mga personnel, and then ang strategy ara sa atong mga Chief of Police to address all in all. But the purpose is that nga ang atong nga kapulisan hindi lamang ara dira. That is why gin-implement nato ng safe need. Nga asin makita nato kapulisan because kung ara atong mga pulis wala sang kriminalidad nga nakakatabo. Na-prove na nato nila. Ang atong appreciated and not only nga atong mga kapulisan ara landa mismo man makita man sa aton nga may mga gatrabaho nga interact sa komunidad. Ang PhilT ara man mismo sa letter F naton ang F nga na is mapatsagan nyo dyan mismo. So, pagpalapit mo plan sa mga schools, pakita sa mga
sa mga estudyante nga may pulis dira, they will feel safe man mismo. Ang X naman natin, of course, ara na ang the E is for the extraordinary na trabaho, that is when they expect kita ng atong kapulisan are truly deep in this, kaya gina-absorb, kaya gina-implementar nila with integrity, honesty, and professionalism. Kaya kapati kita nga kung mga immediately makarespond ng atong kapulisan, immediately man mismo makasave kita sa kabuhi sa tao. Pero with regards to sir, wala man hindi makinalanan magsulod sa PNP sa sulod sa vicinity, so gawa lang giniya sa eskwelahan. Yes, unless upon the request nga kung ang insidente matabo ara sa sulod, obligado kita nga mag-responde dira. But of course, it is upon the request man mismo sa eskwelahan. And with their permission, ang atong mga kapulisan will respond sa sulod kung ang insidente ara sa sulod. So, ang guidance sa atong provincial director is that nga we always keep in touch and open our lines sa posibilidad nga ang atong support at the same time relationships sa atong mga schools authorities are in a positive or at work na at any time pwede kita maka-respond based sa sulod ng eskwelahan. Wala man tayo man monitor nga kaangay sini sir, no? Like mga frat nga mga talagko. We are closing our fingers na support na dapat wala sa may matapos sa Negros Occidental. Okay, sige.